Pan Giter sa t-shirt, yung padala mo din ako na sige yan. tagit ka. Dagogin nga Sa bagay. talanda, mga Ilonggo, suportahan ng mga Ilonggo, Giterme, kay Anthony, para magdamo pag yung mga tikalon, ha? Laban gid. So guys, amo niyang pinakamalipayon nga adlaw ginhatag sa aton subong. So inyo makitaan kaupod ko na karon ang aton nga idol. Wala iban kundi si Idol Kalinte. Ari na kita subong sa iya mismo nga balay. So karon guys, ari na ako sa akong salakyan kung diin naga-prepare na ako para magkadto sa balay ni Idol Kalinte. Ako gid para paminsaron mga idol. Hindi ko magpati nga ako makakadto sa balay sang akong idol. Anyo bala mga idol? O gid kita bala nga saligan sang isa ka sikat nga vlogger sudlon sa iya balay. Kung daan nga timpo, kaya na basta magsalig sa mga tawo. Akon idol. Kagakon magaling nga shout out kag pasalamatan si Ma'am Sugar kung diin nga siya nga nagpasugot man nga makakadto kita sa ila puloyan. Daan nga subong nga timpo, hindi na kita magsalig sa ibang nga tawo. Pero ang aton idol, wala ginagduwa-duwa kag kita ginsaligan nga makakadto sa iya puloyan. Subong guys, nagari din ako nga mag-drive pa kadto sa ila puloyan. Siyempre tuman gi kita kakalipay nga mamit nato ng aton nga idol. O hindi kita magpati, daw sa kaangay nga daw nagadamgo lang kita. O bala maglaom, nga kung baga tama pa lang kita kagamay nga vlogger. Tapos makadto kita sa sikat na kag dako nga vlogger. So tara guys, updan nyo ako kag magkadto kita sa balay subong ni Idol naton Kalinte. Kag subong guys, ari na kita nagalakat na kita. Kag tama gi kita kaswerte subong adlaw. Kay halos puno ang mga parkingan kag nagaisahanon lang gid lang ang bakante nga aton nga ginparkingan. Subong ari na kita sa building sang aton Idol. Kung diin nagari-ready na kita nga mapasaka sa iyang kwarto. Sa mga viewers ko dira ko mamangkot kamo ko din ang lugar ni Idol Kalinte. Pangayo gid ako sa inyo, pasensya, sorry gid. Mo na lang bahala ka magbarabanta or mag-guest na lang kamo kung diin ini nga lugar. Importante nakakadto ko di sa aton idol. Dugay ipakita ko na sa inyo ang pag-meet namon sa aton idol. Ari nagapasaka na kita subong. Kag tama ka nami ila flat, tama ka tinlo. Kag siyempre samtang kapasaka kita naga-selfie man ang inyo idol. Finally ari nagin man kita subong sa sulod sang balay ni Idol Kalinte. Daw hindi naton ma-explain subong kung ano aton na batyagan. Batyagan naton ang sobra ka kalipay kay ari na kita subong sa sulod sang panimalay ni Idol Kalinte. Pag sulod mo pa lang diri sa balay niya, imo na makita dayon ang presensya ng maayo nga tawo nga naga-star dire sa sulod sang balay. Siyempre akon gid ni nga ipabugal sa inyo ang iya nga balay. Inyo man makitaan, grabe diri ano-ano malang daw gym na lang ang sulod sang balay. Tama ka nami tulokon pagari ka sulod mo may makitaan kumpleto sa gamit. Pwede ka diri mag-gym, padako sang muscles, hindi pang padako sang buyon. Kumpleto gid ya diri. Kag kanami lang tulokon kay kadamo sa mga pinting nga imo makitaan. Iban pang mamanagmi sang style sang iya balay. Pag pagsulod mo pa lang diri, mahamot na dayon ang imong masimutan pa sa imo pagsulod sa ila balay. Daw tama kay ka-relax kung ari ka na gid sa sulod sang ila balay. Kag dugay-dugay inyo na makitaan ang pagwa sang aton idol. Grabe ang aton idol, tama ka cool. So ari na nga aton idol. Ari na aton idol. Vlog-vlogan mo ba? Basta. Basta. Mayo kita idol ha. Ay, guess good. Wala ba nga kon kan? Ari na kuhaan yung kamera, kuhaan mo sa kamera, hindi mo hindi. Grabe. Siya ng OFW Mix. Nga mo lang nyo gili ako. Mix vlog. Mix vlog mo lang puta mo. Kaya gine, kuha na yung bal ko, wala mo ko bala ko ano content ko gid mo. Di kundi mix na lang lang. Kung ano lang madumduman ko ah. Dari oh, Yan kita sa layan budget. di, game na bisita gid sa migo. Ano gid ang ngalan mo? Si OF gid ah? Terence. So, ari ang ginatag ko na sa ang gid imo ko ni isa lang gid ni, wala na sa iba. No. Para lang gid sa imo. Look na look. Oo. Pare. Betis ni kanta. Oh, thank you gid. Terence gid yung ngalan niya. Si sino yung tawag si OFW. Ayos. So hindi lang masyado guro ka nami ah. Pero importante na hatagan tayo ikaw. Thank you gid. Appreciate ko ni. Amo na ako nando mabal ko una ko nga sildo iatag ko kay Idol Kalinte. Ang kan kinanglan mo ang gid. Ara. Guwapo. Siyempre. Sosyal. Siyempre. Guwapo kang sosyal. Thank you gid. Ter. Maaari ba ko dala sa inyo mama? Ari yung. Uhuy! Wow, thank you, Gid. Oo, kagari alin pa rin sa farm sang dati kong amo vlog. Nakuha ko Salamat. ang mga dates. Sige, wala akong problema. Suranda ka mo din. May inom ta. Ay ko. Bati. Pagkabuyad to, na-meet ko na nga to na idol, mga idol. Beaton kalipay, subong nga gabi. Kag pagabot sang ila mga amigo, kag mga amiga, may dala sila nga mga pagkaon. Ang bar nga manalok naman kita diri sa balay ni Idol Kalinte. May ara sila pansit bihon.
Mayara man sila fried chicken. Siyempre, ang paborito sang mga Ilonggo amo ang KBL. Kampiyon gid ya ang nagluto sinisang KBL. Madamo nga salamat. Be ka humok ang unod sang baboy. Kag kanami gid sampat yang iya sabaw. Ano-ano malangan daw ara sa Pinas ng kaon sang KBL. Kag subong ari mahigop na kita sang sabaw sang KBL. Perte ka aslom. Kag grabe ka rimis ang iya nga sabaw. Salamat gid sa mga tropa kag amigo amiga ni Idol Kalinte. Pre, puro man mga Ilonggo kag Ilongga. Be, puro man sila mga amiguhon. Ilang si Idol Kalinte ang aton nga namit. Kag tama kita kalipay tungod nga aton mga nabanding ang ilang nga mga amigo kag mga amiga. Ari ang akon naging kuha nga pagkaon. Abaw, ano man nga daw nagutman ako man. Pre, ang KBL gidya ang number 1. Kari nag-irestorya na kita dire. Baga nagtinikalay na ang mga Ilonggo. Pat gidya nga mag-off the night ang Ilonggo sang Bacolod, kag Ilonggo sang Iloilo. No, wala bala ko ka di para sang oras nga gabi na. No, nawili bala ko sang istorya sa ila. Kag syempre, nagtinikalay man kita. Syempre, di man kita magpaperde sa mga taga Bacolod. Guwa man naton nga taga Iloilo ang aton nga tinikal. Subong, ari na kita, nagalisensya na kita nga magauli na. Oh, grabe, mag alas 11 na sa gabi, ari mangyapon kita sa balay nila. Luya man, nga ari mangyapon kita. Ari na ang aton idol. Andiyan der sa t-shirt, kaya madala mo din ako na Sige, tagit ka. nag-okay nga bagay. Sa mga Ilonggo, suportahan ng mga Ilonggo, ipirme. Kaya ato ni, para magdamo po yung mga tikalon, ha? Laban gid. Thank you, der. Salamat gid. Thank you. Salamat. Siyempre, aton gyud nga pasalamatan si Ma'am Sugar. Diin welcome niya kita sang mainit-init dire sa ila balay. Pre, shout out man naton ang iya kaupdanan. Basta mga Ilongga, mga gwapa gid ya. So mayong gabi sa inyo tanan, kagabay pa nga magkit-anay kita sa sunod nga adlaw. Kag subong ari na kita sa aton sa lakyan. Diin magapauli na kita sa aton balay. Grabe daw, hindi ko ma-explain ko ano ang kalipay nga ako nabatyagan. Ako lagi na-expect nga amuto ang pagtratar nila sa aton. So ano-ano malang yung mga idol. Kilala kita nila sang pila na katuig-tuig. Welcome kita sang mainit sa ila sunod balay. Treat nila kita ang very special nga tawo sa ila balay. Bilang isa ka amigo. Hindi na ako kabalo mag-explain ko ano pang akon idugang dira. Ang akon niya mahambal sa inyo. Bala na kamo. Ang akon lagi diya nga mahambal. Ang pamilya ni Idol Kalinte. Akon mahambal. Tuman gid diya kabuot. Maayo nga tawo. At madamo nga salamat sa inyo pagtan-aw sa akong video. Di nyo gid pagkalimti, like, share sa aton video. Kag sa wala pa naka-follow sa aton page, mag-follow na kamo mga idol. Pet naton ang makapwa naton Ilonggo. Madamo gid nga salamat.